DTX 500, ang pinakakampyon ng antioxidant. DTX 500. Ben-Hur Abalos, tamang desisyon, mabilis na aksyon. Si Ben-Hur Abalos, leader nga may insakto nga desisyon kag madasig nga aksyon. Sa Mandaluyong, halin sa gamay nga syudad, nag-ugwad ngin economic tiger city sang Pilipinas. Bangod kay Ben-Hur Abalos. Ben-Hur Abalos, amo ini ang senador nga kinahanglan sang pungsod. Ben-Hur Abalos, tamang desisyon, mabilis na Number 1 sa balota, Ben-Hur Abalos para senador. Political advertisement paid for and by Partido Federal ng Pilipinas, 12 East Road sa Corcubao, 1109 Quezon City. DTX 500. Ulang sa pagkaon, sangkutan kang prutas, hindi ka magkabalaka. Mag DTX 500 ka na. Ang DTX 500, bastante sang antioxidants, pangontra sa makahalit nga free radicals. Likawan ang baratian. Mag DTX 500 ka. DTX 500. D3 Bio with Visio. Ako si Ana. Before problema ko gid ang akon irregular nga regla. Pisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. D3 Bio. Ako si Boards, nagabantay sa lula ko nga may Alzheimer disease. Tumanagid ka malipaton, gitry namon patumaron sa D3 Bio. Ilang kabula nagbalik normal ang paminsaron ni Lula. Bangod ina sa D3 Bio. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Visio. Ang Visio yung may D3. Mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Doc Ramil Uy. Good news! Good news! Sarang na mo makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Wow! Yari ang mga masunod nga schedule sang consultation sa Pasig City Branch. Kada Lunes kag Huwebes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Salvacion Street Corner, Apan Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasig City. Sa Kalinog Branch, kada Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes kag Domingo, alas 8 sa aga hasta alas 5 sang hapon sa Costmart Kalinog. Sa Miagao Branch, kada Domingo kag Martes, alas 9 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa Orbe Street, Baybay Norte, Miagao. Kag sa Iloilo City, kada Lunes, Martes, Miyerkules kag Biyernes, alas 8 sa aga hasta alas 3 sa hapon sa E. Lopez Street sa kilid sang Robinson's Haro. Ikaayong lawas halungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Ben-Hur Abalos, tamang desisyon, mabilis na aksyon. Si Ben-Hur Abalos, leader nga may insakto nga desisyon kag madasig nga aksyon. Bilang MMDH chairman, madamo ang nasalbar nga kabuhi sa WeVax as One sa tung pandemya. Ben-Hur Abalos, amo ini ang senador nga kinahanglan sang pungsod. Ben-Hur Abalos, tamang desisyon, mabilis na Number 1 sa balota, Ben-Hur Abalos para senador. Political advertisement paid for and by Partido Federal ng Pilipinas, 12 East Road sa Corcubao, 1109 Quezon City. DTX Beauty Soap. Ako si Katrina. Gay na gid na akong ginaproblema ang akong mga alap-up sa akong nawong kaglikod. Sang nagamit ko sang DTX Beauty Soap, naghinay-hinay na siya nadula. Sa DTX Beauty Soap, hamis ang kutis. DTX Beauty Soap. Mabakan sa mga butika. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel. Nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Naglagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may Visio. Visio yung may D3. Aton istoryan subong kung paano bala makabulig si D3 Bio sa aton nga digestive system. Kaya ang digestive system isa ini sa nagasalo sang mga kagaw no nga halin sa aton baba. Dira nagaagi ang aton nga mga kontra nga hindi makita no kaangay sang virus, fungi, parasite man na or even ang kagaw nato nung hindi kin malikawan. So paano bala Doc Ramil makabulig ang D3 Bio sa aton nga digestive system? Paano makabulig ang D3 Bio sa imo nga digestive system ilabi na sa lamig-lamig? Mo ba nang sakto nga term? Sir GP, lamig-lamig. Mga mucus, mucus lining. Dapat kabalota magpili sa ginakaon naton. May mga pagkaon nga gapataas sa imo acid. Once nga gataas ang acid, gatukari mo nga kuan, hyperacidity, ganipis ang mucus lining. So once nga ganipis ang mucus lining, diri ga sugod nga paghapdi sa tiyan, Sir Kevin, diri ga problema imo tiyan. So dapat kabalota, amo na ang rason nga ang mainom ka D3 Bio adlaw-adlaw para nga hindi
hindi ka maproblema sini nga mga klase nga problema sa tiyan, no? Hindi mag-atake ang gitawag imo nga at kung atakihon gid man ka sa imong hyperacidity, hindi dasig nga maproblema ang imo tiyan tungod kay nga aman naka-D3 ka. Permi na to na ginabalik-balik nga kagton mo duha tubtob 5 ka kapsula sang D3 kag supsupon ang unod para amat-amaton, amat-amat paagyon sa imong tutunan pagpanaog sa imong tiyan. Ang kutob sa magyan nga tissue lining sang D3 mahapin na sang kuan extra virgin coconut oil. Agod hindi nga dali masunog kag matunaw sang nagasaka nga acid halin sa imo nga tiyan. So amo nang kaimportante kung palainom kaya D3 Bio. Sir Kevin. D3 Bio with Vizio. Ako si Ana, before problema ko gid nga akon irregular nga regla. Kisa galabot gid 3 ka bulan bla. Sang pagtumar ko sang D3 Bio baw okay gid ang resulta subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio yung may Vizio. Ang Vizio yung may D3. Mga butika. Ilabi na kung kada tapos mukaon nagasulab ang imo nga sulok-sulok. Kag ang wala untat nga kaon Dok Ramil kag Dok Sam isa man gali sa kabangdanan no nga naga hyperacidity ka. Bangod nagaluya ang imo nga cardiac sphincter. Kag hindi siya makapahuway. Amo ini ang nagapugong sa pagsaka sang acid halin sa imo nga tiyan no pakadto sa imo nga tutunlan kag amo man na ang nagapugong sa nga pagbalik sang mga pagkaon mo pagwa sa imo nga sa may mga GERD mo. Amo nang nagapugong man Dok Ramil nga para hindi magbalik ang imo kinaon bala. So kung bako di mo cardiac sphincter, amo na siya ang rason nga wala ka nagadigwa maski magigda ka. Tapos ang D3 Bio puno ina sang medium chain triglycerides nga makabulig sa pagpabakod sang imo nga cardiac sphincter. Paagi sa pagpabusog sa imo, makalikaw ka sa pagkuyam-kuyam no sa sige mo kaon. Siyempre busog ka. Busog ka. So damo nga natural nga paagi para pabakoron ang imong cardiac sphincter no. Magtulog ka nga gatakilid pawala bala. Agod hilway ang lagyan sang acid kag pagkaon halin sa tutunlan pagadto sa tiyan no. So, wala. Dapat tulog wala. Tulog wala. Labi na kung late dinner ka. Pinanang wala gid ang posisyon sa pagtulog So likawan ang pagkaon sa gabi bala Sir Kevin ang ginatawag pagkaon nga high in calorie no. Pero sa kaso naman sa H. pylori infection Dok Sam, ini isa kasahi sang kagaw nga nagaproduce ang enzyme nga urease nga nagapanubo sang acidity sang imo nga tiyan. Kung magnubo ang acidity sang imo nga tiyan, nagapigaw kag naganipis ang mucous lining sa imo nga tiyan. Once nga magnipis na ang lining sa imo tiyan, prone ang imo nga stomach cell sa pagkasunog bangod sang acid kag pepsin nga makusog nga digestive fluids. Ini ang rason nga gakapilas ang tiyan kag mahulog ini sa gitawag nga ulcer kag prone na ang imo nga stomach cells sa pag-atake sang H. pylori bacteria. Kung may daily dose ka sang lauric acid kag monolaurin nga makita mo sa D3 Bio, layo ka sa ulcer. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama,
drama, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, alas 11:06 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline vitamin C. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon, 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 kampiyon! Saboroso! Wala problema! Salangaw! Salangaw! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga, good morning, mainit! Mainit. Along gid kita subong kay sa syudad sa Iloilo. 40 degrees Celsius. Samtang sa Dumangas, Iloilo, 42 degrees Celsius. Mainit ang panahon, ha? Along kita kay may mga report nga nagklamatay bangod sang sobra-sobrang heat stroke. Napatay sa heat stroke bangod sobra-sobrang init pla. Diri sa siyudad sang Iloilo. Base di sa record sang City Health Office.
Sabi niyo, ti kinananalong gid kita ha. Uway mo lang kita sang importante gid nga kaladtuan kag may importante nga magwa sa aton pang puluyan. Sa balay lang anay kag ara kita sa mga bulubugnaw nga lugar bla. Para way sang heat stroke. Sa nagligad nga semana ni ang period nga Abril 16 kag 21 ay na-record ang City Health Office tatlo ang napatay bangod sa heat stroke. Ang kwan lang to, ang init to 39 degrees Celsius sa heat index. Pag sa tong Abril 20, 40 degrees Celsius. Tuwa ang mga nagkalamatay. Sabi no, ti along kita, ti ara lang kita sa mabugnaw nga lugar. Mabugnaw nga lugar, kaya hindi kita matamaan sang init, pangod sang mainit ng panahon. Summer, kag tag-ilinit, mga kakipay ba? Ti ang mga kandidato, subong ti kaluluoy ni sila, no? Mga kandidato, blang nga nagapangampanya. Naga-house to house. Bagay, ay makamuda sa basulon kung ano matabo sinyo, kay kamo man yan ang matumatom, lagan kamo. Ay man yan sang tawo nga nagsugo sinyo, lagan kamo to! Madalagan niya mo, papili kamo to! Ay man siya nagsugo sinyo, kamo man niya, kagambal nyo, tawo nagsugo sinyo. Hindi na mga toy. Ay inyo man na gusto. Sa aton sinay mga balita kag mga informasyon diri sa aton nga pagpangalagad subong siningawd to. Subong adlaw pizza 23 na. Miyerkules. April 23. Ilan na lang kadlaw, 18 na lang kadlaw, ma-eleksyon na ta. Ang mga reminders na to na ang botohay sa palabuton nga Mayo 12, mga kakipay, balin alas 5 sa aga. Alas 5 mabukas ang voting precinct ka. Alas 5 sa aga mabukas. Ag masira ina alas 7 gabi. Pero alas 5, tub-tub alas 7 sa aga sa Mayo 12, mga priority dra, mga senior citizen, mga persons with disability, mga pregnant women. Ay man yan sang pregnant woman, pregnant men mo. Pregnant man. Kara pregnant kuro pero dakot yan eh. Oh, sila ng priority alas 5 sa agad tub-tub alas 7 ka gaga ha. Pero after sang 7 AM kung may nagabusong, may mga senior citizen, may mga persons with disability, priority sila sa gihapon. Hasta alas 7 sa gabi ang botohay. Alas 7 sa gabi ang botohay sa Mayo 12. Reminders pagad, hindi pwede mapicturan, hindi pwede mabidyohan, hindi pwede mapakita ang imo sining ginboto, ang imo baluta kay may secrecy o balot. Diri sa siyudad sa Iloilo, subong may nagambal nga daan mo na dapat picturan kuno ang mga baluta para matagaan sila sa waward. Sino nga slo ning sagag kambal ni man? Amo ning matutuod nga mango. Hindi ka mo magpati sining mango nga nagalibot kay nagahambal. Nga picturan yung baluta nyo para makita kung ginboto nyo si amo ning nga kandidato. Tagaan mo kwarta. Ang tawo nga nagambal na, mango na. Gago. O, balaan na ganyan ni PD. Ina, sunod sa Commission on Election Offense. Mapriso ikaw, isa, tub-tub, anom, katuig. Nga wala sang probation kay election offense. So,
hindi pwede mapicturan ha. Hindi pwede mabidyoan. Hindi pwede nga ipakita mo ang imo ginshade nga mga kandidato. Ay election offense ina. Kung gusto nyo, testingin nyo. Pero hindi ina pwede, bawal. May violation ikaw, may salabton ikaw sa aton sining kakasuguan. Election offense ina. Pwede ikaw mapriso isa katuig, tubtob, anom katuig nga hindi subject sa probation. Iprisuhan mo gina. Kaya along-along ka mo ha, hindi ka mo magpati sining mga mango bla. Nagambal para matagaan mo kwarta. Picturean nyo o kung i-video nyo ang inyo baluta. Kaya pagwa nyo, ipakita nyo, may wawart na mo na yun. Hindi ina pwede. Violation ina. Ang kampanyahan ay sa mga kandidato lokal kag nasyonal hasta na lang alas 12 sa gabi sa Mayo 10. Kung may makita pa kamo nga kandidato nga nagalibot pa pag after sang 12 midnight sang Mayo 10, lamposinyo binial or bunan nyo sang sang bulpen kung mangampanya pa siya ay hindi na pwede. Ayos, hindi na pwede. Dapat nga untat yed ang pagpangampanya alas 12 sa gabi, Mayo 10. Pagka Mayo 12, eleksyon na. Tayo yun, dali na lang, may eleksyon na tayo. Kabay pang nakapili na kita sa mga maayong mga kandidato. Huwag ka mo matuntuhan, huwag ka mo maisahan, huwag ka mo maintuan. Ay kalabanan, subong ang mga kandidato, mga mabuot. Tanan-tanan ihatag nila. Tanan-tanan yung pagkapabot. Pinahimo nila. Pero ay kamo kabalong sulod dukot gali. Ay ilang mga batasan. Ang mga batasan nila mga mata pobre. Kung ara na sa poder, ara na sa posisyon, tulok kanila, babaw idalom. Pero hindi man tanan, may ara man da nga mga mayo. May ara man da yang ang pamatasan nila maayo gid sila ikumparar sa mga mata pobre. Mga maldito nga mga kandidato. Maayo lang sila sa tion sa ang kampanyahan. Sa tion sang kinanglanon mo, ini man sila kabulig sa imo. Oras aton nga pagpangalagad las 11:19 na. Dayon kita sa pagpangalagad diri sa aton sini panatuntunan 11 Mbps sining ginambal naton kay nga may napatay 3 ka kabuhi no napatay bangod sa heat stroke. Diri sa syudad sang Iloilo bangod sang intense nga init. Report diri sang Iloilo City Health Office nga makalarma matapos 3 ka mga nagkalamatay bangod sang heat stroke isa gidamang kasimana between April 16 to 21. Ang City Disaster Risk Reduction and Management Office o kon CDRMO nag-responder sa 8 ka mga heat stroke cases. Anom sini ang gin-required nga dalon sa ospital. Tatlo ang mga gin-declare nga dead on arrival. City Health Office nagpataas sini nga concern. Ay katanan sining delikadong mataas nga heat index level. Nagsaka o naglabot kita sa alarming peaks. Nagabutang diri sang significant nga pagkadelikado sa mga pumuluyo. Along gida sa aton sini mga kauturan di ha kay ti mainit subong ko lang gani ko sa importante. Dapat nga hindi gid kita matumato kung hindi gid kita magkanto sa mga lugar kung tama kainit.
Ginahingyo ang publiko sa pag-recognize ang sintoma nila nga na heat stroke sila, including ang confusion, rapid nga heartbeat, ang imo sining dry skin, no? High body temperature. Kinanglan nga mayara ikaw nga first aid nga masyado ka critical. Ang heat stroke magatugas ang irreversible organ damage o kung mapatay ikaw, kung hindi ikaw matatapan. Gina-emphasize kag na-recommend diri sang City Health Office sa syudad sa Iloilo para sa mga safety measures agad to ma-prevent ang heat-related illnesses. Ikawan naton ang mga outdoor activities between 10 a.m. alas 10 sa aga tubtob alas 4 sa hapon. May mga outdoor activities na itong nasa Gwa Balayta, no? Ikawan naton halin alas 10 sa aga tubtob alas 4 sa hapon. Mag-inom sang tubig regularly. Magamit sang payong, magkalo o kung mag-apply sang sunscreen o nara sa outside. Sus light colored, especially puti. Breathable clothing. Schedule sang physical activities for early morning or late afternoon. Kung mayara gani na suspitsahan kamo nga na heat stroke, talon ninyo ang persona sa shaded area. Alog dapat ang ila sining nga bayo apply sa mga cold water sa ila sining nga mga skin. Pag hingyo kung magtawag sa emergency assistance sa gilayon. Si Mayor Jerry Triñas na tawag sa pag-increase ng coordination between health and emergency offices. Agod to mapayway naton o kung malikawan naton ining heat stroke. Ang mga vulnerable nga mga grupo katulad sa kabataan, mga katigulangan, ag may mga pre-existing health conditions. Magalong gid kita mga ka-K5 sa sobra-sobra nga init sa subong. 3 nang napatay kag may mga nagkala-hospital na. Ikaw kita sa mainit, i-avoid naton ang outdoor activities. Alin alas 10 sa gabi o alas 10 sa aga, tob-tob alas 4 sa hapon. Oras mga ka-K5, las 11:24 na. Padayon ka mo nga nagapamati diri sa atong sining pagpangalakad sa 11 Mbps. Mga balita ag public service sa K5 News FM Iloilo. Si President Ferdinand Marcos Jr. kag si First Lady Liza Aranita Marcos magatambong sa paglubong o kon funeral ni Pope Francis. Tambong sila dito, no? Siyang Malacanang nag-confirm si President Marcos Jr., First Lady Liza Aranita Marcos mga tambong sa funeral o paglubong kay Pope Francis sa Rome sa Sabado. So, wala sang other details gina-announce lang ini, no? Madamo sa mga leaders ang nag-anunsyo nga they will travel sa Rome para sa funeral paglubong kay Pope Francis sa Sabado dito sa square in France ang St. Peter's Basilica sa Vatican. Madamo na sa mga VIP guest nga gin-report nga magakadto dito, no, nga magatambong magaupod sa paglubong kay Pope Francis dito sa Rome.
Kakadto dito, malawas sa kay President Ferdinand Marcos Jr., si First Lady Lisa Marcos. Nag-confirm man nga magkakadto amo si US President Donald Trump. Iya sinasawa nga si Melania Trump. Yambal ni President Donald Trump, we look forward to being there. Si President Javier Milei sang Argentina. Nakon sa din si Pope Francis ang natawo sa 1936. Ang nagatambong man ang iya sini opisina sa ilang sini nga mga news release. Ang Santo Papa had a delicate relationship with politics sa iya sini nga homeland. Apang dayaw sini ni President Javier Milei ang iya sini nga kinaalam kon wisdom. Si Brazil's President Luis Ignacio Lula da Silva. Ang iya sini asawa ang magatambong man. Asawa niya si Janja. Samtang ang United Nations Secretary General Antonio Guterres ang mag-attend man sa funeral. Sa halin sa Europe, magkadto man dito sa Rome, Italy, si European Commission Chief Ursula von der Leyen and Antonio Costa, ang head sang European Council. Si United Kingdom Prime Minister Keir Starmer ag si Prince William will also go to represent sang head of state si King Charles III. Si Ireland's President Michael Higgins. Yes, ining asawa makapadulong man sa Rome, Italy. Upod sa kay Prime Minister Michael Martin. Ang King sang Spain si Felipe VI kag si Queen Letizia. Ang mag-attend man the Royal Palace si Felipe called the Pontiff, an enormous ethical beacon of our world, of our time. Si French President Emmanuel Macron o cut short sa yan sining pabisita sa Indian Ocean region after sang kamatayon ni Pope Francis na inisa mag-attend man sa funeral. Si Germany's outgoing Chancellor Olaf Scholz ang na-expectar man along with President Frank-Walter Steinmeier magapanguna sa Germany's delegation. Si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sunod sa iya, magatambong man siya. Upod sa iya sining asawa nga si Olena Zelensky. Pasalamatan niya si Pope Francis nga nagpangamonyo for peace sa Ukraine. Makita na isla guro to. Si Russian leader Vladimir Putin among subject sa International Criminal Court arrest warrant. Nakantanan siya sining invasion to Ukraine ang hindi siya mag-attend. Hindi ko ma-attend siya, hindi siya mag-attend sa news release ng gikan sa Kremlin. Ito base kon dito sa kuno dakpon sang ICC bala sa Rome. Ang president sang Poland nga si Andrzej Duda nag-declare sang National Day of Mourning sa Sabado ay isa sa mga mourners upod siya sining asawa. Ang Prime Minister sang Belgium nga si Bart de Wever as well King Philip kag Queen Mathilde ang magatambong man dito. Ang hari sang Netherlands si William Alexander kag Queen Maxima.
Pero they will not make to the trip due to birthday sang king celebration despite nagkasubo sila bangod sang pagkapatay ni Pope Francis. Sa royal family napahayag nga ang Prime Minister nga si Dick Schoof at Foreign Minister Kaspar Veldkamp amo ang magakadto dito sa funeral. Ang presidente sang Portugal nga si Marcelo Rebelo de Sousa kag Prime Minister Luis Montenegro nakapanguna sang delegasyon halin sa Portugal. Ang presidente sang Hungary nga si Tamás Solyok nag-confirm man sa sining attendance. Subong man sa Chancellor sang Austria nga si Christian Stocker ag Slovenian President Nataša Musar ang mga kanto dito pod sa kay Prime Minister Robert Golob. Iban pa nga mga head of states na nakalista nga magapadulong dito sa Rome, Italy sa pag-attend sang funeral ni Pope Francis sa Sabado. All leaders yan tanan-tanan ng sentro dito sa Vatican sa paglubong kay Pope Francis sa Sabado ng adlaw na mga kakipan. Oras sa aton sini nga pagpangalagad 11:32 na. Padayon kamo nga nagapamati diri sa 11 Mbps mga balita ug public service sa K5 News FM Iloilo. Ang ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidanta. Para manikawan naton ang makamamatay nga kanser magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Madamo nga sayo isang kanser isa dira ang sarcoma nga isa ka mga tumalagsahon nga sayo isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon. Ila binagid kunyara sa late stage. Duha ka klase sa sarcoma ang soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil kag 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liyog. Yari ang pila ka mga faktor sa pagtaas ang risgo sa pagtubo sang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig ang pagubag sang parte sa lawas, genetic disorder o family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma, pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod, tiyan, ini magihong nga jowen, tinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sayo sang cancer mag DTX 500 kag may TC kada adlaw. Puno sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agod pa mapunggan ang pagtubo sa mga bukol-bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa desugared sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline vitamin C ang kampiyon ng immune system mediator nga nagapakusog sa immune system capability sa good patyon ang mga guba nga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Magtumar kita sang DTX 500 jag Mighty C adlaw-adlaw para layo sa mga balatian. DTX 500 jag Mighty C. Di kalidad ng produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. I-order mo lang sa Shopee o kung sa Lazada or sa TikTok. Idulong sa inyo sining mga puluyan. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Subong adlaw Miyerkules may libre nga consultation kag check-up. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Orbi Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Cosmart, Calinog, Iloilo. Ag available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City.
Ay hambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Mapunggan nga hindi ka magbalatian pinagi sa pagtumar sang DTX 500 Mighty C kag D3 Bio. Kay mabudlay bulngon kung nagabalatian ka na. Magabalik kita dugay-dugay ha. Standby sa dugang nga mga informasyon sa mga balita, mga report sa aton mga ka-Key 5 reporters. Pagkatapos kid lamang sini. K5 News FM Champion. Kudri sa K5 News FM Philippines. Kag-empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Doc Ramiloy. Tanan na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan nga mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magakuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panuntumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan dyan ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon ka po kay boss God. Kung makasala magid ko, makigan man ko sa imo, nimo, dawat lang ko. Kaya apel na sa trabaho. Apela po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga, gid siya, mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko. Paglakat na niya halin sa balay, adto siya og clinic, hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot na niya sa hapon, hambal din siya. Mang, ginpainom na ninyo si Inday og bulong, gipa-Diyosa na, hambal ni Inday Joy. Oo pang, tapos na. Ti amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod siyang balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala
sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ululupot kita mga kakayfay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Mga ka-T5, daw kadasig lang sang tiyempo. Daw kaangay sa isa ka baga nga amat-amat nga nagasigrap hasta nga nagadako kag nagkalayo. 3 taong haghahatid ng serbisyong totoo at may puso sa bawat Ilonggo. Ngayong taon, hindi tayo nagpahuli sa pagkalat ng mga naglalakihang mga balita at kaganapan. Inihatid din natin ang kampiyon na serbisyo publiko at kasiyahan sa Iloilo. Sa information nga nakuha natin initial, pumato siya, no? Siyang nagpakilala ang pulisya ng isa sa ka-pulis. Naginalantaw, pagpangimon ang motibo sang krimen. Mahigit 10 pamilya na ang ating nabigyan ng tulong sa ating corporate social responsibility na kampiyon na serbisyo. Okay, ito. Tama ako na eh. Hindi ako ka... Ano? Wala ba? Tabos ako na... Luha ko. Sabi mo yung basko. Ngayon na kadaan ako na. Sadya ko nga nakabato na ako na. Daw, happy birthday. Sana malala ako na Pasko. Diin man kami dalon sa amon pagpanlakaton, ang amon tagipuson sa pagserbisyo sa syudad kag probinsya sang Iloilo, magapadayon. Di namin kayo iiwanan. Tuloy-tuloy ang kasiyahan dahil kayo ang aming lakas at inspirasyon. Din tayo sa pagbibigay ng sorpresa sa mga kasintahan sa ating Valentine's Day Special. Kaya ari na subong diri sa studio ang aton na lucky couple sa aton nga Valentine's Special K5 Feb EB. Upod naton diri subong si Ma'am Alexa and si Sir Jude. Good afternoon. May ara kita dira sang flower bouquet. May ara makita dira sang gift from Clinica di Alternativo Medicina and Wellness Center. After sina syempre of course ang aton nga prize tumataginting na 5,000 pesos. Noong Marso, inilunsad natin ang kauna-unahang bloodletting activity kung saan mahigit sa 500 na blood donors mula sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at ating mga tagahanga ang nakilahok sa kampiyon na dugo para sa kapwa ko, kasama ang Philippine Red Cross Iloilo. Kampiyon sa serbisyo, dugo para
para sa kapwa ko. Halin sa aton pagulupdanay bilang inyo kabandera, subong nangin ka K5, salamat gid nga madamo. Sa inyo ginpabaskog, kagin painit nga pagsuporta, kag pagsali. Nagbago man sa pandinig ng mga Ilonggo, pero ang serbisyong may tatak puso ay nananatiling gabay ng himpilang nagbibigay saya at pag-asa. Binuksan din natin ang pagpapakitang gilas ng talento ng mga kabataang Ilonggo pagdating sa sayawan sa K5 Dance Showdown Competition 2024. Noong Mother's Day, isang nanay naman ang ating pinasaya dahil sa ating handog na regalo para sa Mother's Day Special. Anong mambal mo sa K5 News FM Iloilo? Salamat yun sa inyo tanan. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik natin sa aton sini nga pagpangalagad ng mga ka-K5. Check natin si ka-K5 Toto Dids. Nakita ko ng video bla to sa kagabi itong 4 oras nga stand off no nga way magpadakop ang driver bla sang Toyota Wigo sa may corner sang San Rafael kag Tabukan. Oh, sa may Tabukan Kay tita barangay Tabukan na nadabaw daw na nami man no kay sa akon niya personal nga observation sa mga traffic aid nato sa syudad daw ginabantayan na nilang mga motorista nga makasala. Nga makasala kag dakpon ini nga traffic management pala mangalan niya sini. Why man na butang sang traffic management and apprehension. Bot silingon i-manage yung traffic. Amo ginapermi ka ara kamo ka panago sa kilid para nga mamantay lang sa mga violator. Dapat i-manage nyo. Dapat nyo nga hindi lang kamo magbantay magsala, dapat i-correct nyo i-manage nyo, hindi nga apprehension dayon. Tinatalian sariling kamay at paa. Damo sa mga traffic aid bladi ko isang hindi man kay tanan damo man sa mga mayoda ang mga traffic aid. Mga 3 plangani, 2 plangani bilin sa green ko isa diretso ka pa dakpon kanila mo. Ani hinaslo. Di kay mo kita sa nga 2, 3, 2. Ya magtapos sa isang green nga go magay yellow pa na pwede ka pa gani sina. Alin kay kusabla nami mang lampos ang baseball bat. Huwag na punggan mo na lang kay daw ka small time la. Kay sarap ng buhay natin at alam mo kung saan papunta. Tingin na pamangkot siya sang violation niya ti daw ay hindi magkasabat ang mga taga-traffic aid pero ginapa istudyuhan ginapatunan subong kung paano kuno kay pasakaan nila kuno kaso ang driver nga babayi. Ipailin nyo to Kaya inyo toyo ya hindi nga i-manage ang traffic kundi manakop gidya mo ya. Manakop ya da purpose ya manakop gidya mo. Ay ti sadak pa na may kwarta ay mabayad sa syudad mo. Traffic citation hindi gani kamo ka confiscar sa driver's license Roy pegat tani ana ya kay istoryahan tani sa pila ka mga edisyon sa aton sini nga pagpangalagad Ay dakpon. Arya dakop po. Arya dakop nga way sang citation ticket nga ginisyo. Way man sang multa nga 200 pesos. Check tabi si ka-K5 AJ Cordoba si Toto Dids. Musta da Toto Dids? Toto Dids. Sige kita dyan. Di ano, may ginisyo kang citation ticket, why? Doon na bloody ka, wow. Kaya daw, traffic aid niya, kasi daw, ilaya magapamantay lang sila ya, para mangdakop. O, traffic management mo, hindi kay traffic apprehension ng title sa opisina nyo. Ikaw daw, may gindakop ka, pero ay kaya nag-iso sa citation ticket, ha? Sa K5 dyan, ang K5 nyo sa Emily Iloya, nagapangdakop, hindi nga maghatag sang violation. Nagapanghatag itaya sang papremyo ka. Nagadakop, kag naghatag, isa ka box ang DTX coffee mix.
Yes, correct ka K5 dyan. Oh, te sino naman dakpan ta da why na yang resistance? Why ka nag 4 oras nga negosasyon da? Wala na minuto sa na K5 dyan, ihatag ka na din ng premyo. Minuto sang na ihatag ka na din ng premyo. Okay, pagkabati mo nga andar, no? Ano mga oras mo ni na nadakpan? Manugsulod ganang programa ni K5 dyan sa K5 dyan. Why isang negosasyon ha? Dakop tayo na. Oo. So, ang multa niya, gintagaan sa isa ka box ka DTX Coffee Mix. Kita nagmulta sa iya, kita man nagdakop. Sige. Sino na nadakpan tara? Pabati naton kay K5 dyan si Sir Tomas Jurisprudencia Jr. sang Barangay Hipodromo City Proper. Kino may nalabyan naman kita diri samtang nagalakat-lakat kita sa higad sang dalan diri no sa Barangay Hipodromo City Proper. Isa naman ka Tianggi ang nagapamati sa aton. Doon nagadula-dula iya panaw. Sir, good morning. Kaysa na di Tianggi mo? Okay mo na di Tianggi? Sige. Sir, samtang nagakuang kakabumbay ang radyo mo to gandar sa may Tianggi mo, no? Oo. So magluwas mo ni Sir Uras. Ano kapag oras masamig ka pamati sa K5? Bugtaw gidi. Sige na gina. Tibala mo na nga ang radyo bandera sa una subong K5 na. Oo. So Baylo na no ngalan. Oo. On the spot sir, nadakpan ta ikaw gapamati sa K5. Batian mo naman ni guro Oo. So samtang kuan si sir garipak sa iyang mga negosyo diri no nang iyang radyo na labyan naton nga nagaandar sa iyang tindahan nga Tianggi. So sir, istorbon tayo ka anay, bato na anay, isa ka box nga kape, kaya nagpamati ka sa K5, okay ka, may kape ka. Ano mambal mo kay Doc Ramilo, kag sa K5 nyo sa FM Lilo, kay ikaw nakabaton sa kape? Madamo kanya salamat kabay nga ang ibanda, tumati man, para makakuha man sa sang kadya nga tag ni Doc Ramilo kay sa K5 nyo. Oo, so hindi lang muna sir, no? May ara kapagid sang coupon. Ang coupon, pagkapilapan mo na kay kada simana, ginadraw na siya, may chance ka magdaog cash kag appliances. Ano ka pangalan taga ni sir? Si Tomas. Tomas? Jurisprudencia. Ha? Jurisprudencia, no? Sige sir, thank you so much sa padayon nga pag-suporta sa K5 News FM Lilo. Salamat. God bless. K5 Totoded sa may Halandoni Street na. Yes, kay K5 dyan. Tubangan sang simbahan sang simbahan sa Mormons. Mormons kay K5 dyan. Tubang niya. Damay sulod, may dalan na may putwok pa sulod, no? Pero ini siya ng antes ginitang masulod jagid. Ang Halando ni City Proper ni, no? Lapit na sa may kwan ang kilala niyo lang Pendrak Hotel na muna, no? Dira na yun. Sa simbahan. Okay. So tunog ang radyo niya. Tunog kay K5 dyan. Tipira ka kupon hatag mo siya. Bali, isa lang kay K5 dyan kay wala ko siya nagagamit sa mga produkto ni Doc Ramilo. Pero willing gid siya nga magamit. Ano ka baligya sa sangkwan? Karipak to sa sang Bombay? Okay. Timayo gid kay may kape na siya? Dakop gid siya. Why mo siya gin tagaan niya sa citation ticket, why mo siya gin pamulta 200. Pero may chance sa magdaog kwarta man, madaog sa cash, daog man sa appliances. Okay? Okay Ayos Ayos. Sakto giman si para, no? Gani. Tanan niya kuno nga barangay nila bayan kuno may K5 gid mo. Kaya mo na yang mga listeners ng K5 ya. Sige, thank you kita. Sige, ang ini nga balita no ginadulong inyo sa kalwan sang DTX Cookie Mix ng kakatigan na nakadetox kapag ni K5 race fee. Umalay nga palangagid ang pumuluyo man sang pututan. Nagikan diri sa Barangay Hipodromo City Proper ini naman sa K5 AG Cordoba para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Iloilo number 1 ang kita K5 News FM. 11 Mbps. Balik kita dugay-dugay pagkatapos sa aton sininga DTX 500 Health Alert kag Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! DTX 500 Health Alert with Dr. Ram. Hoy! Bog
tauron, magbararango na kamo. Magpararigos na kamo. Kami mo ginabat yan naman na. Oo. Kaya ko mati, magaling sa kakadlaw lang gani ako nga ako lang nga asawa. Ako galit si Joseph Intila, K5 at Volunteers Taxi Patrollers. Nag-start sa Barangay Banuyaw, La Paz, Iloilo City. Pero may nga nagpamati adwadlaw sa K5 News FM Iloilo 88.7. Isa doon naluoy na ko sa nga speaker sa taxi kay wala unta sa iya nga uwang sa pagpatukar sa programa sa nga K5 News FM hasta sa pagtulog. Bisan sa damgo gani namon Isa sa matripon kami ga Soriana kami nga Mex, damgo ko mo ni Mex so pamatsaga ko duga field reporter man ko mo. Pero wala man imposible. Oo, na namian ako kay ginaknalit sa nila nga ano kagali ang K5 News FM volunteers kagali. Bako isa ako sa mga volunteers bilang taxi patrollers. Balabaw maayo gida nunoy kay nakasulod ikaw. Pero isa mga kraya ang mga lingwahe lang hindi ko abi ka balogin magkraya. Pero manami bala sa balatsagon kay bisan diin ka. Once ang balaan nila nga ara ka sa K5 News FM. Naknalit ka gid nila. Sa liwat ako gali si Joseph Intila, taxi patroller sang K5 News FM 88.7 Iloilo. Kampiyon sa balita. Na-excite sa akon kada bumati kada bulan is ang papremyo gid nila wherein nga amo gid ang ga-excite kami kay kung magkirimit ang mga pao namon diri, ma'am, open na ang radyo, ma'am, tunuga gid, ma'am, i-connect sa amo ni siya, ma'am, sa connect sa amo kato, ma'am, ay mamati gid kami, ay ma'am, nagdaog ako, present, gamaw mo kami na, so nagabanding-banding kami tungod sa sina nga senaryo. Ako gali si Sheena May Pagulong Novelonio, nagaobra diri sa Western Visayas Transport Cooperative as a table in charge. Sa mga balita, syempre, ang WBTC kaupod yung gidira perme. Ang nagakalatabo sa Dalanon, updated kami kung ano nagakalatabo dira dampi sa kung ang sa diin nga area ang may mga traffic, may mga disgrasya, kagi makapulot man sa amon sang ay okay sa amon nga time sa amon nga si Health Patroller. Ako si Ted Reyes, kasama po natin ngayon ang ating partner na si Doc Farlan Sindak. Magandang araw sa iyo, Doc. Nakapagkape ka na ba, Doc Far, ng DTX Coffee Mix ngayong araw? Maraming salamat sa mainit na pagbati, Sir Ted. Kagaya ng kape, no? So kung kape lang ang pag-uusapan ay hindi ako pwedeng umalis sa bahay nang hindi nagkakape ng paborito kong DTX Coffee Mix. Yung nagkakape ka na, nagdi-detox ka pa. Ang galing. Ito yung kape na sagana sa antioxidant, Sir Ted. At dahil sa taglay nitong mga sangkap na katulad ng desugared sugarcane extract, ampalaya extract at chia seeds. So habang nagkakape tayo, mas lalo tayong bumabata at malayo pa tayo sa sakit. Galing ng DTX Coffee Mix, Doc Far, ano? Yes. Anyways, ngayong araw ay ating pag-uusapan ang tungkol sa sakit na stroke. Ano ba ang mga sanhi nito at paano ba makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 at Mighty C upang mapigilan ang sakit na ito? Noong taong 2009 hanggang 2019, stroke ang pangalawa sa mga nangungunang sanhi ng kamatayan at isa sa 5 sanhi ng disability sa Pilipinas. At noong taong 2020, ayon sa datos na nakalap ng World Health Organization, umabot sa 74,167 ang bilang ng namatay sa sakit na ito. At ito ang kumakatawan sa 11% na total na sanhi ng kamatayan sa bansa. Tama ka dyan, Sir Ted. Kaya ang stroke ay hindi basta-basta ang karamdaman. No? Nangyayari ito kapag naputol yung supply ng dugo sa isang parte ng utak. Ito ay itinuturing na emergency at nangangailangan ng agarang medical atensyon, no, mga kababayan. Kaya ang stroke ay nagaganap kapag may pagbabara sa daluyan ng dugo o kapag may ugat na pumutok. Kaya nakakatulong ang araw-araw na pag-inom ng DTX 500 upang maiwasan ito. Dahil sa mataas na antioxidant na makukuha natin sa DTX
500 at pinipigilan din ito ang mga free radicals na siyang dahilan kung bakit nanigas ang mga kolesterol na nakalutang sa iyong blood circulation. At ang Mighty C naman ay malaking tulong din ito dahil pinaparami nito ang collagen sa ating katawan na nagpapatibay ng mga kaugatan upang hindi madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan ko nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week na ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain na nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan. Naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap ng alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita. Headline. Archdiocese of Palos sa Leyte mag-aalay ng misa para kay Pope Francis sa araw ng libing nito sa Sabado. Final testing para sa automated counting machines na gagamitin sa eleksyon na isasagawa sa darating na May 6 sa Dumaguete. Zero incident sa darating na eleksyon, target ng pulisya sa Capiz. Pamamahagi ng patient transport vehicle sa mga lokal na pamahalaan sa Mindanao, pinangunahan ni Pangulong Marcos. Bahay naman ng isang media person sa Negros Occidental, pinaulanan ng bala. Samantala, isang lalaki pinagbabaril patay habang nagmamakaawa sa tanod sa Iloilo. Isa patay matapos masunog ang isang bahay sa Olongapo City. 3 taong gulang na lalaki sa Aklan na patay matapos mahulog sa septic tank. At isang menor de edad na patay matapos malunod sa Antique. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News ang mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, Archdiocese of Palos sa Leyte mag-aalay ng misa para kay Pope Francis sa araw ng libing nito sa Sabado. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Jaime Gravador. Isang espesyal na misa ang nakatakdang isagawa ng Archdiocese of Palo sa Metropolitan Cathedral of Our Lord's Transfiguration sa Palo, Leyte ngayong Sabado, April 26 kasabay ng libing ng mahal na Santo Papa. Papangunahan ni Archbishop John F. Du ang banal na misa kasama ang lahat ng pare, madre, laiko at mga parokyano ng diocese para pasalamatan at alalahanin ang naging buhay at ministerya ng yumaong Santo Papa na si Pope Francis. Ayon kay Monsignor Gilbert Orbina, Vicar General ng Archdiocese of Palo, sa likod ng dalamhati na nararamdaman ngayon ng buong simbahang Katolika, hindi sana mawala ng pag-asa ang bawat isa at mas pagtibayin ang pananampalataya.
Maaalala na ang lungsod ng Palo, Leyte at Tacloban City ang isa sa mga maswerteng lugar na nabigyan ng pagkakataon na mabisita ni Pope Francis kung saan nagsagawa pa ito ng misa kasama ang mga survivor ng Super Typhoon Yolanda. Para sa MyTC Network News, ito si KK5 Jaime Cavador para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan dito sa syudad ng Tacloban at sa buong silangang Visayas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, final testing para sa automated accounting machines na gagamitin sa eleksyon isasagawa sa darating na May 6 sa Dumaguete. Ang kampyon na balitang yan, hatid naman ni K5 James sa Bandokilyo. Inaanyayahan ng Commission on Election ng COMELEC ang publiko na saksihan ang final testing and sealing ng mga automated counting machines na gagamitin sa Mayo 12 eleksyon sa Robinson's Place sa Mayo 6. Sinabi ni Atty. Ayan Macaraya, COMELEC Election Officer ng Negros Oriental Capital, na titiyakin ng FTS na lahat ng ECMs ay operational at walang isyu bago ito gamitin sa araw ng eleksyon. Nananawagan naman si Macaraya sa mga kandidato, poll watchers, volunteers, media at iba pang interesadong partido at individuals na saksihan ang naturang kaganapan. May kabuuhang 115 ECMs sa katubas ng bilang ng cluster na voting presence sa kabisira ang susuriin. Dumating ang mga unit noong Abril 17 kung saan na nakatago ito sa isang hub at ihahatid sa tanggapan ng COMELEC sa lungsod ng Dumaguete sa Abril 28 kasama ang mga ballot boxes bago ang FTS. Ako si K5 James de Trebayo, Bandokilyo para sa kampiyon nga balita serbisyo publiko kalingawan sa Negros. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din, zero incident sa darating na eleksyon. Target ng pulisya sa Capiz at detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Angel May Ciudad. Target ng pulisya sa Capiz ang zero incident sa local at national election sa May 12. Ayon kay Police Colonel Albert Tapulaw, Director ng Capiz Police Provincial Office, patuloy ang kanilang pakikipag-usap sa Commission on Elections at iba pang ahensya ng gobyerno upang mapanatiling mapayapa ang halalan sa lalawigan. Dagdag pa niya na handa na ang mga deployment plan sa bawat bayan sa ilalim ng CPPO. Samantala, hinimok ng opisyal ang publiko, lalo na mga taga-suporta ng mga politiko na huwag gumawa ng gulo. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Angel May Ciudad para sa kampiyon na balita serbisyo publiko kagkalingawan sa Capiz. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, pamamahagi ng patient transport vehicle sa mga lokal na pamahalaan sa Mindanao pinangunahan ni Pangulong Marcos. Detalye ng balitang yan hatid sa atin ni K5K Buscaino. Pinangunahan ni PBBM ang pagbibigay ng 91 PTVs para sa LGU sa Mindanao. Isinagawa ang turnover ceremony sa Pilay Sports Center, Cagayan de Oro City. 85 sa 91 na patient transport vehicles ang natanggap sa LGUs ng Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon, Camiguin, Lanao del Norte, Lanao del Sur at 6 naman sa BARM. Ayon kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., ang donasyon ng PTVs ay bahagi ng Administrasyong Marcos bilang tugon sa abot-kayang health services sa mga Pinoy. Bahagi rin ito sa Medical Transport Vehicle Donation Program ng PCSO. Maliban dito, dumalo ang Pangulo sa pag-turnover ng worth 350 million pesos na rice processing facility at bagong farming machines ng DA para sa coconut processing plant sa Balingasag, Misamis Oriental. Pinangunahan naman ni PBBM ang inaugurasyon ng 430.3 million pesos na port expansion project sa Balingwan. Nagbigay rin si Marcos Jr. ng mahigit 28 million pesos na cheque sa Fort ID Philippine Army na gagamitin pambili ng medical equipments sa Camp Evangelista Station Hospital. Ako si K5K Buscaino para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Bahay na isang media person sa Negros Occidental pinaulanan ng bala. Balitang hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson.
Pinaulanan ng bala ang bahay ng isang komentarista sa radyo sa Bacolod City na si Ray Shason. Naganap ang insidente noong araw ng Linggo, Abril 20 sa lungsod ng Talisay sa probinsya ng Negros Occidental. Kabilang sa mga natamaan ng bala sa insidente ang isang motorsiklo, isang four-wheeled vehicle, pader at iba pang bahagi ng bahay. Kinumpirma ng Talisay PNP na walang kaswalidad sa krimen. Ayon kay Police Lieutenant Colonel Salvador Torono Jr., men riding in tandem ang responsable sa krimen na pawang nakasuot ng face mask at damit na long sleeves o mahaba ang manggas. Sinabi rin ni Torono na posibleng mahaharap sa kasong grave threat at paglabag sa COMELEC gun ban ang mga responsable sa pamamaril. Dagdag pa ng hepe, nakatanggap na ng death threat ang media man na si Shason noon pang CTM Bridges in 9 taong 2019. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang ginagawang backtracking sa mga CCTV footages na maaring makatulong sa pagtukoy sa mga suspect sa insidente. Nagpapatuloy din ang investigasyon ng mga otoridad sa kaso. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din isang lalaki pinagbabaril patay habang nagmamakaawa sa tanod sa Iloilo. Detalye ng balitang yan at tidama ni K5 Kim Kaluyo. Nagmakaawa habang humihingi ng pasensya. Ito ang sitwasyon ni Junel Caspillo Diel, 31 anyos na water delivery boy bago pinagbabaril patay ng Barangay Tanod na si Cirelo Sobrevega, 44 na taong gulang sa Barangay Bulilao, Dumangas, Iloilo, pasado alas 10 ng umaga, Abril 22. Sa investigasyon ng kapulisan, nagkasalubong ang biktima at sospek kung saan sakay ng top-down motorcycle ang delivery boy kasama ang isang minor de edad habang nakamotorsiklo naman ang tanod. Pinahinto ng sospek ang biktima at pinagsabihan kung lalaban ito sa kanya. Nang sinagot naman ng delivery boy, naiiwas na lang at humihingi ng tawad. Gamit ang hindi patukoy na armas, pinagbabaril ng tanod ang biktima kung saan nakatakas pa ito at pumasok sa tindahan ngunit hinabol at muling binaril pa ng sospek. Tumakas naman ang sospek na magpahanggang sa ngayon ay pinaghahanapan ng kapulisan. Napagalamang sa rinespondihang komosyon ng tanod noong araw ng Linggo, nasapak ito ng delivery boy na posibleng ikinasama ng loob ng sospek. At para sa MyTC Network News, ito si K5 Kim Montaño Kaluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala mga K5, isa pataya matapos masunog ang isang bahay sa Olongapo City. Balitang hatid sa atin ni K5 Angelo Turno. Patay ang isang lalaki sa naganap na sunog sa 21st Street, West Bacbac, Olongapo City, Abril 21, dakong alas 11:30 ng gabi. Ayon sa inisyal na detalye mula sa Bureau of Fire Protection Olongapo, isang two-story residential house ang nai-report na nasusunog bandang alas 11:34 ng gabi, kung saan agad naman silang rumispondi at naapula ang apoy dakong alas 11:50 ng gabi. Isa naman sa mga residente na nakatira sa bahay na kinilalang si John Michael Paelmo, 40 anyos, ang kumpirmadong nasawi dahil sa suffocation mula sa nangyaring insidente, habang ang ina nito ay dinala naman sa ospital. Sa ngayon ay inaalam pa ang pinagmula ng sunog at ang halaga ng pinsala sa nangyaring insidente. Paalala naman ni Olongapo City Fire Marshal Fire Superintendent Roderick DJ Marquez sa publiko na palaging mag-ingat sa sunog at sundin palagi ang paalala ng mga kinauukulan. At ito si K5 Angelo Turno para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Olongapo, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, 3 taong gulang na lalaki sakla na patay matapos mahulog sa septic tank. Detalye ng balitang yan, hati ni K5 Leonard Viray. Dead on arrival sa ospital ang 3 taong gulang na batang lalaki matapos na umano'y malunod sa hinuhukay na septic tank sa Sitio Malugo, Barangay Poblacion, New Washington. Ayon sa pamilya ng bata, huli na nila nang mapansin na nawawala ang nasabing bata dahil nagpakampante ang mga ito na naglalaro lamang kasamang dalawa pa nitong kapatid. Kagad nila itong hinanap at nagulantang na lamang sila nang matagpuan nila ang bata sa hukay na ginagawang septic tank ng kanilang kapitbahay.
Napag-alaman na may lalim na halos 3 feet ang nasabing hukay kung saan nahulog ang biktima. Isinugod pa ng tatay ang bata sa MDRRMO New Washington at saka dinala sa Aklan Provincial Hospital, ngunit idineklara na itong dead on arrival. Labis naman ang pagdadalamhati ng pamilya sa sinapit ng bata. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayun din isang minor de edad patay matapos malunod sa Antique. Balitang hatid ni K5 Family Palano. Patay ang isang minor de edad na lalaki matapos na nalunod dakong alas 12 ng tanghali kahapon, Abril 22 sa Bacong River sa barangay Halandoni, Kulasi, Antique. Kinilala ang biktima kay alias Toto, 11 taong gulang at residente ng barangay Malacanang, Kulasi. Ayon kay Police Lieutenant Evie Baclay, Deputy Chief of Police ng Kulasi Municipal Police Station, pumunta sa ilog ang biktima kasama ang kanyang barkada para maligo. Ngunit napansin ng nakababatang kapatid ng biktima na hindi na ito gumagalaw sa tubig dahilan upang humingi sila ng tulong sa mga residente. Humingi ng tulong sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga residente at agad na dinala sa Kulasi District Hospital ang biktima, ngunit idineklara itong dead on arrival ng attending physician. Lumalabas sa investigasyon ng kapulisan na isang person with disability ang biktima. Kaugnay nito, humihiling ang kapulisan sa mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak, lalo na kung may kapansanan upang maiwasan ang katulad na insidente. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Dako na tayo mga K5 sa detalye ng ating balitang abroad. Niyanig na malakas na pagsabog ang isang ammunition depot sa bansang Russia matapos umanong pumutok ang mga nakaimbak na armas dito. Ayon sa Defense Ministry Office ng Russia, naganap ang nasabing insidente sa ammunition warehouse sa defense facility sa Western Vladimir region. Ang nasabing lugar ay siyang umano pangunahing lugar kung saan itinatago ang mga armas at bala para sa mga sundalo ng Russia na nakikipagbakbakan sa loob ng Ukraine. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Tacloban, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jaime Grabador sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12:17 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500 de Superior Antioxidant. Para malikawan naton ang insomnia kag makatulog kita sa kagabihon, mamuo kag atong katulogon, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubo ng aton sini nga blood sugar, mag DTX 500 adlaw-adlaw. Para maghubin ang itsura ta, bisan may edad kita kay nagapahubin ang DTX 500, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, magtumar kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 de Superior Antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes, arthritis, mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX
500. Epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. 11 Mbps. John Sabio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga Kaki 5 diri sa 11 Mbps. Check tabi report ni Kaki 5 Alex Escalante. Ng buhay lalo na't Ay duwa ang patayo bangod kay nagkalalumos sila sa probinsya sa Iloilo. Nga kalalumos kita no, amo na yung subong kay ti damo ka palaligo mo. Oh, bisan sa suba, sa dagat, damo ka paligo. Subong kay ti mainit ang panahon. bulag kahit Nagkalalumos amo na nga kumaligo kita halong gid kita no. mga taong tinatalian sariling kamay. Check nato ang report nagikan sa kay Kaki 5 Alex Escalante. K5 News FM. Kampiyon report. Kaki 5 Alex. Yes, no, K5 John, masubo-subo nga balita coming from Iloilo Provincial Health Office kiti during the Semana Santa and until now no K5 John kiti summer season naman may ara sila sang ginhimo nga monitoring sa mga beach resorts naton diri sa Iloilo province and kasubo kiti may ara nakita sang recorded nga duha ka mga nagkalamatay bangod sang pagkalamos no diri sa Iloilo province as per data from the said office sa IPH isa ang taga Kalinog kag ang isa taga Manate no K5 John naligo ni sila sa sa baybay. Wala lang ma-specify gid kanang reason basi nakainom or something like that no K5 John pero according sa kay Dr. Rodney Labis nagkalalumos ni sila kag nagkalamatay gid no K5 John. So ang pahanumdom subong sang IPHO sa mga pumuluyo naton especially subong summer season kadamo sang mga naga-outing kadamo sang mga paliwaliwa sa mga beaches naton diri sa Iloilo province especially sa mga malayo gid bala K5 John i-make sure nga aton mga kabataan especially mga kids K5 John biskan sa swimming pool lang na hindi ginaton sila pagbayaan bala nga unattended or wala sang bantay sa ila kay in case nga may matabo may ara sang masalbar dayon sa ila and pilion naton ang katuan naton nga mga beach resort according sa IPHO nga may ara sang mga lifeguard bala K5 John nga mag-look after sa tanan nga mga turista, mga nagapaligo sa ilang baybayon K5 John. So, nagalauman ang aton iyang IPHO nga hindi masundan kay ti dako ni siya na lost sa aton man being Ilonggos kay ti ang mga mabayaan bala nga mga pamilya K5 John kaluluoy man. So, luwas sa mainit nga tiyempo kay ti we are experiencing 42 degrees Celsius nga temperatura diri sa Iloilo province ginapahalong man ang tanan sa pila ka mga heat-related incidents as well as no ang mga kasubong sini nga mga insidente pagkalumos in line man sa celebration naton kag pag-observe naton no K5 John sang summer season naman naton diri sa probinsya. Sa sudad sa Iloilo may gin-report na nga tatlo ang nagtaliwan bangon sa heat stroke no sa probinsya way pa sang gin-report. Waay pa so far that is why nga grabe subong ang campaign sa aton nga Iloilo Provincial Health Office sa pagpahanumdom man sa mga pumuluyo diri sa province especially ang may adlaw-adlaw bala nga may mga
outdoor activities ka kay 5 John, hindi malikawan, especially mga kandidato naton ga libot sila. Libot sila ga pangampanya ga house to house. So ang panugyan sang aton nga IPHO dapat nga magdalagid sang tubig no sa pagpangampanya para nga may ara kita mainom. Magdala payong. Galing kay kung may payong kabla, no may payong kabla kung magpangampanya ka daw kuan ka no daw ka hindi mayo tanaw no. Oo, do OA. Oo, kapin pa nang sakay kabla sa van, o sakay kabla sa pick-up, magmotorcade ka mo, matindog kasi may gapayong bla. Do hindi mayo. Oo, kalo lang. May ara nga payong na sa may gamaw pa na Yes. Kung hindi ka gusto magpayong, pwede ka kakalo. And of course, apply gid sang sunblock. Pero ang kinahimo subong parang nga daw hindi man tanaw malain tanawon nabutakan nila daw temporary nga rope la atop. Ang mga open nga mga salakyan. Mga truck o mga elf o mga pick-up may atop lang agin. Yes. Do ginhungod gid yang agin takod para kung gapayong ka daw lain no, do hindi mayo. Do kakalain sang sang pananawan sang tao. Yes. Nga mabalang nga nagkandidato ka pang nadlo kam lang libisan sa init. Amo gani ka kay 5 John. So amo na mag sunblock gid magdala sang tubig nga ilimnon, clean potable water of course no. Hindi magpadugay gid bulad sa init kung may ara sang mga kaladuan pangita gid sang shaded area kay 5 John para nga at least makapalupahuway ka dira and then maamo pag-continue mo naman. And of course likawan ang pag-inom sang mga soda, mga alcoholic drinks kay amo na siyang nagapa-dehydrate pagid sa aton as well as ang pag-inom sang coffee kay 5 John. Kaya mga mabugnaw ang imno nato. May mga cold coffee naman subong no? Oo, iced coffee. Iced coffee na amo na galing kay ti ang caffeine according sa mga doctors naton. Though hindi siya kung baga nagapauhaw pagid, nagapa-dehydrate sa aton. Abi ko ma-lawyer kay hindi ka mag-doktor. Ha? Abi ko ma-lawyer kay hindi ka mag-doktor kay. You know what? First dream ko na maging doctor. Pero mo media kita mo. Yes. We have to do research. Yes. So sometimes you are lawyer, sometimes you are doctors, sometimes you are police. Kadlaw ka gid kay police. Para naman ta. Pag doktor ay kadagkadlaw. Pag lawyer ay kadagkadlaw. Pag pulis kadlaw ka. May nadumduman lang. Kumusta ang imong Holy Week? Okay, good. Te. Oo. Okay lang. Okay, good. Happy? Happy, very happy. Te. Namin itong mga posing mo to, mga sinadyahon ka gid. Oo, of course. Dapat gid man na. Luwas nga ka namin. Always kinanglan nga manipayon gid ta. Oo, kay tiluwasan namin ang lugar, namin man ang pag-amuma sa ato. Ang accommodation maayo. Kag ang pagpalangga maayo. Yes. Kag ang food maayo. Maayo gid. Ano mga food dito, mga seafoods meara? Damo gid seafood. Only only scallops. Wow. Oo, only scallops dito. And of course, only crabs, tapos ang sinigang. Only ang sinigang. Oo. Andi namin akong mga sinigang, mga seafoods, dapat gakamot kay. Tangigi nga, sinigang. Dapat gakamot ka, no? Kaong ka sa mga seafoods doon, mga sinigang, dapat nang gakamot ka. Yes. Kaya daw hindi mo feel lang, kanamit sa pagkaon, kung kapin pa ko nang iya, hindi man gid tama ka aslom, kaya daw gagaw-agaw ang aslom lang bla. Namin sa sinigang, no? Diyang pagpalangga daw sinigang man. Mainit-init. Mainit-init nga sinigang eh. Oo. Te, anong masiling mo? Thank you so much. Thank you so much. Accommodate ka mo nila sa mayo. Accommodation, yes. Very, very snappy. Food and accommodation is, saan din ka mga beach doon nagadto? Ara kami sa Palm Resort. Tapos sa Carles? Sa isla na? Sa isla or sa mainland? Hindi, lapit lang sa sa mainland, of course. Mainland lang. Lapit sa police station. Gali. Pero beach ang likod niya. Tingnan daw white sand man. Ato ang okay. Nag-island hopping kami to. Island hopping to, yes. Atong ang buko nga mahal ang buko. Mahal ang buko. Mahal mo gid ang buko. Mahal ang buko. Ti BJ ka mangli, buko juice. Of
course. Bukod juice Buko juice. BJ, di ba? Bukod juice na. Oo, gani. Ang importante na, kuwan ka, happy ka. Happy. Yes, very happy. Perfect ang exam. Wala pa kami Kaya, exam. Boss wala pa pa. quiz. Boss May quiz pa. kami, boss. Sige. Anong masiling mo sa mga nag-accommodate sa inyo dito? Wow, thank you so much. Why ka sang lawagon sa kanginan? Hindi na lang. Balaan na nila. Balaan nila to. Sige. Ang importante lang, nga nabalaan ko nga happy ka. Yes. Amo balaan niya na to. Ginhambalaan ko siya. Nga happy gid ka kay maayo ang ila accommodation sa inyo. Yes. Anyway, hindi ka lang isa, 3 ka mo, di ba? Duha kami. Nga bisita nila to. Okay. 3 ka mo ka babae. Oo, yes. Mambalas lang ikaw lang isa babae, bla? Hindi Ate, sige, Attorney Alex, salamat. Sige, thank you so much, man. Ang ini nga balita, ang inadulong sa inyo sang DTX 500 food supplement agon makalikaw sa cancer, diabetes, hypertension, kagiban pa nga mga sakit. Hinisika K5 Alex Escalante para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamogit nga salamat sa report ni Kaki 5 Alex Attorney Escalante. Attorney Alex Escalante, happy gid siya after sang Holy Week. Amagin man na dapat happy kita always, no? Ginalan sa kabuhi why bala sa ginatawag nga killjoy. Sadya lang Dapat mong makita. Ano ginaton nga? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. Ang ining porsyon ginadulong sa inyo sang Klinika D3 Bio. Ang Klinika D3 Bio di antiviral kag antibacterial specialist. Malikawan nato ng trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Kung nagatumar kita sang D3 Bio adlaw-adlaw. Pagod sa iya sining nga extra virgin coconut oil kag ginpamanan sa vitamin D3, maayo ining D3 Bio. Kinakabi kini nga extra energy. Sa aton sining lawas, kung naga-diet ikaw dira way kakaon, gusto mo mag-slim ka, mag-siksi ka, way kagakaon, pero kung way kagakaon, galuya kasi na. Para malikawan naton nga hindi ka magluya, mag-D3 Bio ka. Kay kuan kasi ni, pagsik ka. Kung D3 Bio ka adlaw-adlaw, kag balawa sina ang D3 Bio activate man, kag pa-active man sang aton sini nga mga brain cells. Bot silingon nag-aalam kita, nag-uptake kita, no? Active ang aton mga brain cells yun Nag-aalam ka kung nagatamar ka sa D3 Bio adlaw-adlaw. Malikawan naton ang mga viruses katulad sang dengue. Madamo gayapon subong ang aras ospital. Dengue ni virus ini, no? Kaya ginapatay niya mga viruses, mga bad bacteria, mga fungi, kag mga parasite sa aton sining rawas ang Klinika D3 Bio. Naga-star ka bala sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas balang imo hilanat kag may kaupod nga pagsakit sa ulo, pagsuka kag pananakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga mga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang patimaan nga basi may dengue ka, gani magtumar ka sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement nga ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Ginpaamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may mayong natural antimicrobial properties, ilabi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil, parte sang D3 Bio ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides, isa na dang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio ang ginakonsider nga isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sang D3 Bio ang medium chain triglycerides ni ang pag-usar sang vitamin K sang aton sining lawas.
ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo o kung na dengue ka. Ginapanami man sang D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium nga gabulig man proseso sa platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan na usaran para di pagbarayan sa lamok nga may dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig sa aton mga puluyan nga wala sang taklob ang mga tangki naton la. Kag magtumar sang D3 Bio di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo nga hindi magka-dengue, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga mag-ayo, mag D3 Bio ka. Gusto mo nga hindi magsakit, mag D3 Bio ka. D3 Bio para isa naton sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ay lalo na't alam mo kung saan papunta. Ginpabaskog nga vitamin C para sa mabaskog naton nga immune system. Mabaskog naton nga resistensya sa lawas para layo kita sa balatian. Mighty C kag D3 Bio, mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Available in nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok, idolong sa inyo sini mga puluyan. Kag available sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Diri sa Ilope Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Na may libre nga consultation kag check up today until 3 p.m. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sa Orby Street, Miagao, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center. Sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicina and Wellness Center sa Salvacion Street, Pasig City, mga kakipay. Ay hambal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Maposponggan nga hindi ka magbalatian kung nagatumar ikaw sa D3 Bio, Mighty C, kag DTX 500 adlaw-adlaw. Ay budlay bulngon kung nagabalatian ka na. Magbabago, kailan ka pa matututo? Ang lahat ng ilog sa dagat patungo, saan ang isipan at mararating mo? Kay ganda ng buhay sa mundo. Nakita mo na ba? Mabalik kita dugay-dugay mga kaki-5 sa dugang mga informasyon kang mga balita pagkatapos ginamang sini. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May sa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog danay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at lang nga panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magluhog sa bago nga paglao. Wala sang maya ay bisan nanuman kabudlay, wala sang maya ay bisan nanuman kadugay. 2016, sa Olimpiyado ako ni Government Day, before ko na Mexico, almost a decade ago, ako sa clear na plan sa life ko. Dali ko nag-grow, dali ko na-achieve ang mga patay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil wala actually sa mga pagkilaw,
And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagkapasay sa akon is ang trust and confidence of the CEO sa akon. Budlay magbiga sa tao na nagsalig sa akon. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagayon sa akin. Yes. Wala pa yan na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay. Wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Sa naaman ni Iyon, ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 ka tuig na ako nga nagaserbisyo kag empleyado ni Dr. Nick. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ang oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media sentro. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala din ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayuhan ang tanan ng pagpangabudlay, sakripisyo kag dedikasyon. Nanging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagdan, naging pangamayuan ko. Salamat gid Dr. Miuy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas naning maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasigurog sa imo nga nanging isa kahaligi sang amon kadalagdan. Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig. Kabudlay, kalipay kag mga hamiling kahandurawan. Kita, padayon nga magahugpong bangod wala sang payaay, bisan anuman kadugay. Handa magpalangga, serbisyo hindi madula. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Mahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-iwong sa bago nga paglao. In behalf sa K5 News FM Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kay sa pagsulod ko sang March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pagwork sa K5 News FM no tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no na mold kid sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon
nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minuy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makako, and that instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minuy. Rako nga mga lessons nga akon na natun-an kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ginatawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Minuy. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapdanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ka sang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, at the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team, no, sa K5 News FM Bacolod. Umpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko din, no, ang tanan-tanan nga aton na agong nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang, no. Kailan pinagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss nga si Dr. Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalakuan ng mga estasyon, pero nahimo na naton hindi lang tungod sa akon patungod sa mga kopdanan ko nga nagbaka-baka kadaghatag man sang ila sini the best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous, so I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maobra para sa estasyon, para sa network, and I will always be here to help my network nga mag-grow pagid kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay, wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw, atong lang nga panulumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema, magbangon kang magyuho sa bago nga paglao. Dok, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss gon. Kung makasala man gid ko, makumaki-makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Dok, salamat. So, ang akong naanuhan ni boss nga,
ano gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga trabahante kay di ba? Ginhilanat ko paglakat na niya halin sa balay adto siya og clinic hambal na siya mang si Inday nang paimnon mo na Diyos kay padalan ko na diri bulong. So pag abot ana niya sa hapon hambal din siya mang ginpainom na niyo si Inday og bulong gipa-Diyosa na hambal ni Joy. Oo pang tapos na. Kaya amo na ang na-feel na ko sa iya nga buot gid siya. Kay sa tanan niya nga mga trabahante o naa sa sulod sa balay daw gikabig na niya nga pamilya. Bossing, akong wi sa imuha nga magdugang pa ang imuhang kadaghan sa imong kwarta. Tanan kami nga mga pigado nga mga trabahante nimo nakabenepisyo gyud sa imuhang mga blessings. So dako kay kong pagpasalamat nga ikaw ang gipadato sa Ginoo kay para daghan pang mga pigado ang imong matabangan o usa na ang imong mga empleyado. Wala kami naginulsol nga ikaw nga namong nabus kay unsa man pinakabuot gyud. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Ululupot kita mga ka-K5. Wala sang baya ay bisan ano man kabudlay. Wala sang baya ay bisan ano man kadugay. Pagtilaw sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw sa tagsa kapag bugtaw, at yung lang nga panundumon may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5. Diri sa 11 Mbps mga pikita na isang DTX Coffee Mix. Amo ning kape ni Doc Ramil Uy nga healthy. Makahigop ikaw sang DTX Coffee Mix, makasinggit ikaw sang namit-namit kag saboruso nga kape. DTX Coffee Mix sa healthy coffee. Nasatisfy na ko kalingon mo nga nakakapi ka, nakabuli ka pa sa imo nga ikaayong lawas. Kalagan ng kali sa paa, imulat na DTX Coffee Mix. Healthy coffee, nakakapi ka na, nakadetox ka pa. saan papunta. Ang sa aton sini mga kuturan nga kung gusto ninyo healthy kag creamy coffee, mag pre-bio coffee. Healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera o malunggay. Kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Pre-bio coffee. Kag kung maligo kita sa mga panahon sang tag-ilinit, mga 2 to 3 times nga dapat makapaligo kita para presko katon sini pamatyagan. Malayo kita sa stroke, malayo kita sa balatian, malayo kita sa heat stroke. Aligo kita permi ha, DTX, Klinika DTX sa beauty soap. Para presko nga aton sini pamatyagan, nagaputi, nagapahamot sa aton sini kalawas.
Kapag tapos naton paligo, mag-roll on kita sang Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh ha, nakapaputi kag nakapamot sa aton siningailot. Ay mapayapa, kumahal sa buhay. Kag kung gusto naton nga Kay sarap wala, hindi magsakit aton tiyan, ag hindi mag-bloated ang aton siningat tiyan, mag-Klinika Sporbiotics. Klinika Sporbiotics. Maayo ini para sa mga problema naton sa tiyan, LBM, UTI, bloated kag sakit sa tiyan. I-Klinika Sporbiotics muna yan. Kung gusto nyo ikaw baskog, hindi mag-problema si Mrs. sa imo, ang ibang tombana, ikaw tindog yapon mag-extend food supplement. Nagapa-circulate sang maayo sa aton sining nga dugo, nagapalayo sa aton sang baratian kag stroke. Bangod kay naga-circulate ang aton sining nga dugo, kag subong man nagabaskog ang aton sining nga adrenaline. Malipay si Mrs., malipay man si Mr. sa extend food supplement. Mga dekalidad ng mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available in nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, sa Lazada o kung sa TikTok. Idulong sa inyo sini mga puluyan. Available man sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, diri sa Ilop Street, kinid sang Robinson Saro, Iloilo City, sa Orby Street, Miagaw, Iloilo, sa Coast Mart, Talinog, Iloilo, at sa Salvacion Street, Pasig City. sarap ng buhay. Kaya ang bal ni Dr. Ramil Oy, prevention is better than cure. Mahapos ponggan, yan ita magbalatian, pinagi sa pagtumar sang DTX 500, D3 Bio kag Mighty C. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Why na kita time, diri sa aton sining nga pagpangalagad, sa ngalan sa Damen and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5, Jan Sapio, para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao.